Probinsya sang Guimaras nakanda na sa nagapasulod nga Tropical Depression Samuel. Nakatutok Josel Huesca. Halos 50% ang ginapasugtan nga pasahero nga makasakay sa sakayan nga nagabiyahe padulong sa Iloilo o kon pakadto sa Guimaras. Istrikto nga ginapatuman sang Philippine Coast Guard ang pagbiyahe sa mga sakayan. Wala sa payan hindi pa direkta nga mabatyagan ang epekto ni Tropical Depression Samuel. Ginapasugtan sang Philippine Coast Guard ang biyahe alin alas 6 sa aga tubtob alas 6 sa Kasisidmon. Gani pila sa mga pasahero nga mapa-Iloilo naka-alerto na sa ila biyahe. Ang time mo dasigon mo gud to nga mahingagaw sa pagpuli before 6 o'clock. Wala mo mabudlay kung may stock ka nga dala mo, may kumpra mabudlay. Todo bantay ang Philippine Coast Guard Buena Vista Substation sa lakat sang panahon. Naghanda na sila sa tiun na kinahanglan ang sakayan sa emerhensya. May anak kitang standby motor bangka, standby boat from Motor Bangka Association nga kung ikaso in case nga may mga emergency ang ilang standby boat ang atong gagamiton pakandak rescue. Ginpaaligmat man sang PDRRMO Guimaras ang mga residente labi na sa mga landslide prone areas. Makita nga pila sa matag-as nga bahin sang duta sa highway ang balantayan sa posible nga magaluntad nga landslide. Normal pa ang klase sa tanan nga level sa Guimaras pero hugot nga ginabantayan ang lakat sang panahon. Josel Huesca para sa One Western Visayas.